bahin nga magalumon ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Samtang sa syudad sang Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number 1 with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginadusos ang hanay sa mga negosyante nga i-adjust ang oras sa pagpatuman sang curfew sa siyudad sang Bacolod. Halin las 10 sang gabi tungtol las 4 sang kagahon, pakadto sa las 12 sang tuang gabi, pakadto sa las 4 sang kagahon. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ila sa karon
pagiangutan ang iban pa nga mga negosyante kag ang response ang publiko sa social media angot sa ila proposal antes magpadala sang formal nga komunikasyon sa syudad sa masunod nga semana. Ginpatag ni Carbon, ila ginaduso ang dugang nga 2 ka oras sa pag-operate sang negosyo sa gabi, bangod kinahanglan sang syudad sang kwarta kag ini ang magaresulta sa mas madamo nga revenues. Suno kay Carbon, kung maglawig ang business hours, ini ang magaresulta sa dugang nga bayad sa mga empleyado. Sa Dimuluan, damlag lang ginaprubahan kag permado na ni Mayor Evilio Leonardia ang curfew ordinance sang Bacolod, umpisa alas 10 ang gabi tungtol alas 4 sang kagahon, bilang isa sa mga precautionary measures kontra COVID-19. Among panasong ginatest na mo sa mga members, sa publiko. Anong reaction? It looks like positive. Mas gusto nila night business hours. So, midnight one, okay na. Oo. Then, kung daw positive, tagang board mo na mo, then we will right now, ito man sa aton mayor, kag sa ST, nga ang ordinance di amen. Si Frank Carbon sang MBCCI. Pagatunan sa Bacolod IATF ang proposal sa hanay sa negosyante anggot sa pagpatuman sa curfew umpisa alas 12 sang kagahon, tubtob alas 4 sang kagahon. Sino kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod IATF si Mayor Evilio Leonardia, ang may pamatasan nga unang magakonsulta sa otoridad kag pamatian ang ilang rekomendasyon antes maghimo sang desisyon. Para kay Familiaran, mataas ang porsyento nga malatnan sa COVID-19 sa mga closed spaces kang isang bar, labi na kon aircon ang pasilidad. Sunod sa Vice Alcalde, dapat mabalanse man ang ekonomiya kag ang issue sa ikaayong lawas. Nagpanugyan si Familiaran nga mas maayo nga hulaton ang rekomendasyon sang otoridad. Yung may batasan yung kuhan na consultative siya. Okay. So, di pa ma-active mo siya. So, matian ka ang kuhan. Ang recommendation siya at mga health authorities. Tunan ka ang kuhan na request. Kabahin sang pahayag ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa ibang baraton nga balita lokal, magapain ng gobyerno sang syudad sa Bacolod sang 135 milyones pesos para punduhan ang mga kinanglanon sa pagpatuman sa nagkalain-lain nga sistema sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Ini matapos ang pagsapol ni Mayor Evilio Leonardia upod si Councilor Renesito Navarro, Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales, City Budget Officer Imelda Williams, kaiban pa sa itong Lunes, Hunyo 22. Suno kay Navarro nga mong chairman sa Committee on Education, ginpresentar ni Sales Alcalde ang nagkalain-lain nga approach sa pag-edukar sa estudyante kaangay sang blended learning, online learning, modular kag pag-usar sang radyo. Suno sa konsehal, ang mga pondo ang gikan sa Special Education Fund sa syudad, samtang inatunan sa karon ang pag-realign sa iban nga items nga hindi na kinanglanon. Ginpatag ni Navarro, lakip sa mga pagagastuhan sa syudad amo ang pagbakal sang 2 ka duplicators, pagbakal sang laptops kag tablet sa pila ka mga teachers kag iban pa. Nagalaom si Navarro nga ang ini nga mapamaagi ang maging epektibo sa pag-edukar sa mga estudyante. Mga gadgets like laptops, mga tissues, mga tablets, tanan actually amounting to about 125 million na i-sort out natin from the Special Education Fund. Si Councilor Renesito Navarro sa interview ni Aksyon Dale Salazar. Liwat gin-intensify sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang kampanya angot sa preparasyon kung may kalamidad kaangay isang paglupok sang bulkan. Sunod kay Dr. Zephyr Gerhard Kailian, kahapon Hunyo 22 iya ginistorya o kung nagligad niya Hunyo 22 iya ginistorya ang mga alkalde sa pila ka lugar kaangay sa syudad sang La Carlota kag Bago kag Banwa sang La Castellana aguri pahanumdum nga i-review ang mga contingency plan, preparahan ang evacuation route subong man ang mga evacuation centers sa pagpahamtang o kung pahamtangan sa mga residente nga apektado. Palayag pa ni Kailian maging mabinantayon sa tanan nga oras, magpreparar kag labaw sa tanan, magpangamuyo. Nagapadayon man ang monitoring sa Department of Labor and Employment kaupod ang Department of Trade and Industries sa mga safety measures nga ginapatuman sa mga establishmento base man sa interim guidelines sang nasambit nga mga ahensya. Sunod kay DTI Bacolod Head Mary Agnes Capigon, umpisa Hunyo 3 nagalibot na sila sa mga establishmento kag ginapasiguro nga napatuman ang mga preventive measures agud malikawan nga maglapda ang COVID-19. Duha pa ni Capigon, pila sa mga establishmento nga ila ginamonitor amo ang mga malls, supermarkets, BPO companies kay iban nga mga lugar nga masami ginakadtuan sang mga tao.
Palayag ni Kapigon, adlaw-adlaw nagalibot ang ila personnel kag kun may mga kakulangan o kung wala nang patuman sa isa ka establishmento, ila ini nga gina-follow up. Pasiguro ni ABC President kag Barangay Takuling Captain Lady Glass Gonzales nga well-monitored sang gin-activate nga Barangay Health Emergency Response Team ang mga locally stranded individuals nga ginpaydalom sa karon sa home quarantine. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Gonzales nga ang matuod mayara pa sang Purok Emergency Response Team para nga amo ang ginatugyanan nga mag-monitor sa mga LSI kung bala ila ginasunod ang mga quarantine protocol, partikular na ang paghatag distansya sa makaupod sa ila pulian. Sunod pa kay Gonzales ang ginahimo sang BHERTS, ginatawgan o kung ginatext ang mga LSI agud ma-monitor ang ila kondisyon apang may special conditions ang makaduha tubtob 3 ka beses nga gina-follow up. Dugang pa ni Gonzales ang pag-aktibo sang BHERTS kag PHERTS ang rason nga may mga nagkaladakpan nga mga LSI nga nagalapas sa quarantine protocols kag mayara na sang ginbalik sa quarantine facilities. Samtang nag-apelar si Gonzales sa mga LSI nga nalantaw nga hindi makapatuman sa distansya sa ila pamilya nga magpakikangot sa barangay agud nga makabalik sa quarantine facilities. Ginabasol naman ni Barangay Banago, punong barangay Ricky Mijares kay Kagawad Arlo Acevedo Jr. ay natabong ang paglapta sa social media sa proposal sa barangay sa ipakaon sa mga magabulig sa pagpanagtag sa ikaduhang nga tranche ang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Mijares nga wala siya nagakomporme sa nasambit nga proposal, kag isa pa sa wala niya manamian tungod nga wala nagsunod si Acevedo sa pangabaya kon mahimo, hindi lamang pag-i-post sa social media, labi pa nga proposal pa lamang ang tanan. Suno pa kay Mijares, mismo ini ang wala pa nakakita opisyal nga proposal, tungod wala pa ini nakalambot sa opisina para sa revision kung ginakinahanglan kag pirma kung wala na sang problema. Samtang ginakabig ni Mijares nga pamulitika ang ginahimo ni Acevedo nga sunod sa kapitan, hindi dapat nagkaangay tungod isa lang dapat ang manguna o kung mamuno sa ila sining barangay. Sa iban nga balita lokal, padayon ang pagbantay sa Task Force African Swine Flu sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office tungod madamo sa mga baboy ang nagakapektuhan sa ASF sa Luzon kag Mindanao. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena, sa piyak na nagapadayon ng COVID-19 pandemic, padayon ang pagbantay sa ilang mga inspector sa taranya borders ang probinsya subong sa puerto kag airports. Dugang pa wala sa gihapon ginapanagutan nga makasulod ang pork products gikan sa Luzon kag Mindanao diri sa probinsya. Palayag pa ni Desena, bangod nagapabilin nga ASF-free ang Negros, supisyente ang supply kag may kasarang nga padayon nga magpadala sang produkto sa probinsya sang Cebu. Gindumili na ang anuman nga pagtipon-tipon sa baybay, suba, linaw, park, kag iban pa, subong man, ipatuman ang liquor ban sa karon nga adlaw Hunyo 24 dito sa siyudad sang Cadiz. Sa executive order nga ginapapanaog ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante, ginapahayag nga na-anticipar na nga madamo ang magadag sa nasambit nga lugar, ilabi pa nga ginadumdum karon ako ginasaulog ang kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Ginasaad sa executive order ni Escalante nga istrikto ang pagdumili sa anuman nga pagtipon-tipon kag para sa outdoor activities, kinahanglan nga sundon ang social distancing kag hindi dapat magsobra sa napulo ang magatambong. Sa liquor ban, ginadumili ang pagbaligya, pagbakal kag pag-inom sa makahulubog nga mga ilimnon sa mga pampubliko nga mga lugar. Nag-umpisa na sa pagnegosyar ang DSSD Bacolod upod sa DILG Bacolod angot sa pagpapauli sa mga badyaw sa syudad padulong sa Hulo-Sulu. Sunod kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD sa syudad, nagligad nga semana ila nagkasugilanon ang mga badyaw sa syudad kag ginatagan sang food packs. Dugang pa ni Tero, base sa ilang monitoring, may kapin 80 ka mga badyaw ang yari sa Bacolod na ginalakipan sang 50 ka mga kabataan kag kapin 30 ka mga may edad. Sunod kay Tero, plano sang syudad kag DILG Bacolod nga magpakikangot sa ila counterpart sa Dumaguete, Negros Oriental para mga badyaw ang nga magbiyahe padulong sa Hulo-Sulu. Suno pa kay Tero o kung para kay Tero, luyag sini nga makapauli ang mga badyaw sa Sulu bangod wala man ang maini sang permanente nga puloy-an sa syudad sang Victorias matapos nga nag-claim ang mga ini nga didto sila nagapuyo.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kama ng DTX 500 ang may detoxifying compound kung nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gad mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph. Kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga nagapangapibla, ginarekomendar naton sa inyo ang black coffee. Kag kung black coffee, ang Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, ang akong ginarekomendar sa inyo. Kay ini nga Dr. Alfred's black coffee with no sugar, nagabulig ni siya sang hindi kita matapikan balas ang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni siya sa aton nga atay, nagapanubo man sang risgo nga matapikan kita sang diabetes, kag sumuman nagabulig sa aton nga weight loss kag iban pa nga mga health benefit nga mahatag sa aton sang black coffee ka sang Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Isa pa kabintahan sini ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar amo lang ang nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. Ang mangosteen kabalo naman kamo sang healing properties sang mangosteen, madamo sang mahatagan nga benepisyo sa ikawang lawas bangod sang mangosteen. Mag Dr. Alfred's black coffee with no sugar ka na with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's black coffee may kape ka na, healthy ka pa. Wala sang lugar sa Pilipinas ang magasaylo sa new normal sa masunod nga mga inadlaw. Samtang 300,000 ka mga manunudlo nagpaidalom sa training o kung napaidalom sa training sa paggamit sang online facilities. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsang anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:25, detalye na sang mga balita nasyonal. Wala sang lugar sa Pilipinas sa magasaylo sa new normal sa masunod nga mga inadlaw matapos nagdesisyon ng gobyerno nga magapabilin ang community quarantine para mapahinay ang paglaptas ng COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque isa kadlaw matapos ang pagsapol sa National Interagency Task Force, ang pinakamataas nga policy-making body angot sa COVID-19 sa pungsod. Ginpahag ni Roque ang ining desisyon sang IATF ang temporaryo lamang. Sa Ribunuan, nakip sa quarantine classification sa pungsod amo ang ECQ, Modified ECQ, GCQ kag Modified GCQ. Sa karon ang syudad sang Cebu amo ang nagaisanon nga lugar sa pungsod nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine. Nadugangan pa ang kadamuon sa nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakauling nga datos sa Department of Health, 31,825 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Sunod sa DOH, 1,150 ang nadugang kaso sa diin, 789 ang fresh cases, kag 361 naman ang late cases. Siyam ka pasyente na patay rason nga yara na sa 1,186 ang COVID-19 related deaths. Dugang pa sang DOH, 299 ang naka-recover kag tungod sini, 8,442 ang total recoveries sa COVID-19 sa Pilipinas. Masobra naman 300,000 ka mga manunudlo ang napaidalom sa training sa pag-usar sang online facilities bilang preparasyon sa pagpatuman sang distance learning approach sa pagbukas sang school year. Sa public briefing, ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga masako sa karon ang mga manunudlo sa pagpreparar sa pagbukas sang klase sa Agosto 24 kasunod nga maging bago ang pamaagi sa pagtudlo. Sunod kay Briones, naumpisa na ang mga upskilling activities sa National Educators Academy of the Philippines kag mga manunudlo nga naga-build up sa ilang mga skills. Ang DepEd ang mayara sang malapit 1 milyon nga manunudlo kag non-teaching personnel. Magapatigayon sa pagsapol ang Kamara sa adlaw sang Biyernes sagud talakayon ng mga bulig nga kinahanglan pa nga ihatag sa mga overseas Filipino workers o kon OFWs. Sunod kay House Speaker Alan Peter Cayetano kalakip sa ginpatawag nga sa pagsapol ang nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno. Dugang pa ni Cayetano, diri man may baluan kung paano mapadasig kag mapadali ang repatriation process sa mga OFWs nga apektado sa COVID-19 pandemic. Magaplastar man sang plano para sa reintegration kag balik
balik trabaho para sa mga OFW. Palayag pa ni Cayetano, pamaagi ini agod masunod ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte agod sa madasig nga kag mahapos nga paghatag sang ayuda sa mga napektuhan sang pandemya. Sa karon masobra 55,000 na ka mga OFWs ang nagpauli sa Pilipinas halin pa sadtong nag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Nag-file sang resolusyon si Senator Risa Hontiveros para maimbestigahan sa Senado ang mga ginahimo nga tikang sang Bureau of Internal Revenue para nga mapatungan sang buwis ang mga online sellers. Sa Senate Resolution number 453, ginaduso ni Hontiveros nga maimbestigahan ang Revenue Memorandum Circular 60-2020 sang BIR nga nagamando sa mga online sellers nga magparehistro ka magbayad sang buwis. Ginasaad man sa resolusyon ang ginaduso ni Hontiveros nga suspendyon tubtub sa katapusan sa tuig ang memorandum. Sunod kay Hontiveros, nagagwa nga gusto sa BIR nga magkadto sa ila tatapan ng mga online sellers para magparehistro nga isa naman ka delikado nga tikang para sa ikaayong lawas sang tanan. Ginpayag sang Malacañang ang ginatunan pa kung napanugutan nga makasulod ang foreign workers sa pungsod. Nagwa ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos nga isa ka embahada ang nangabay nga kung mahimo pasulod ang foreign workers nga may work permit kag consultants para sa flagship projects. Sunod kay Roque, hindi pa ini aprobado tungod padayon pa nga ginatunan sang gintukod nga sub-technical working group sang Interagency Task Force. Wala naman gid-mentionan ni Roque kung ano embahada ang nangabay. Sa mga duga pa natin nga balita nasyonal, ginbasura sang Korte Suprema ang coup warrant of petition batok sa television giant nga ABS-CBN. Sunod kay Attorney Brian Keith Hosaka, Chief sang Supreme Court Public Information Office, nakumpirmar niya ini kay Chief Justice Diosdado Peralta. Duha pa ni Hosaka, ginbasura sang SC sa gipatagan nga unbank meeting ang coup warrant of petition nga ginfile ni Solicitor General Jose Calida nga nagak-question sa prangkisa sang TV network. Gindeklarar nga moot ang kaso tungod expired na ang prangkisa sang ABS-CBN sadtong Mayo 4. Ginapahugtan pa ni Senator Bongo sa Interagency Task Force Against COVID-19 ang pagpatuman sang hatid tulong program. Naobserbahan ni Go nga kinahanglan nga mabantayan sang maayo ang mga hindi otorisado nga pagbiyake. Sunod sa senador kung hindi masarangan sa LGUs nga akomodahon ang ilang pumuluyo ang ginakabing nga locally stranded individuals, mas maayo nga temporaryo nga hindi na lamang pagpahanugutan nga makabiyake. Dugang panigo nga dapat siguruhon sa LGU nga may kasarang nga magpatigan sa testing, quarantine kag matatapan ang mga nagapauli nga pumuluyo. Palayag pa sang senador nga nakahanda siya nga tun-an liwat ang balik probinsya kag hatid tulong programs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinaagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa mga nagaantos na mabla sa mga bukol-bukol sa inyong lawas, cyst man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi, para hindi na magmalignant, hindi na magdako pa nga problema. Mag-inom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule, suno sa mga eksperto, makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Magnitude 7.7 nga linog nagtayog sa Mexico. Samtang mga tips karon para sa healthy kag babakod nga kuko ato ng balan sa Balita Espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing The Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa naman nga balita international, gintayog sang magnitude 7.7 nga linog ang southern parts ng Mexico. Base sa US Geological Survey, nangin sentro sang linog ang southern states sang Oaxaca. Una nga na-record sang Seismological Institute sang Mexico nga magnitude 7.1 lamang kabaskog sa among linog, apang sa uli ginpasaka sa magnitude 7.7. Samtang madamong residente ang gilayon nag-evacuate, apang as of this broadcast time, wala naman sa man report nga nagkalaguba o kunhalitan sa amo nga pagtayog. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginapaabot naman nga ang pagnegosyo sa bilog nga kalibutan ang magnubo ini sang halos 18.5% sa ikaduha quarter sa sining nga tuig, bangod man sang resulta ini sang coronavirus. Ang World Trade Organization nagpahayag nga sa unang quarter ang volume sang merchandise nagnubo ini sang 3% ikumparar sa amuman nga period sang 2019. Apang ginapaabot nga ang ining pagnubo ang mas maayo sang sa worst case scenario sang WTO para sa COVID-19 pandemic sa ni impact sa global trade kag ang ekonomiya sang kalibutan mahimo nga makaamat-amat bawi sa second quarter sang sini nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 20 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 8 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, gin-anunsyo na niya Chris Aquino Action Boy nga
mabalik na siya liwat sa showbiz. Ini matapos nga nagpirma na siya sa nga talent management firm nga Cornerstone. Sa iya nga ano, Aksyon Boy, sa iya nga social media post sa Instagram. Wala ka man ba Instagram, no? Wala. Siya ginafal. Tuwa na. Wag na. No, biglang maginwala yan. Ang Aksyon Boy, gin-share niya to ang pagpirma. Kabalo ka naman ko artista, di ba? Kung ga-pirma-pirma, picture-picture, gin-Action Boy. Si Chris Action Boy, 2 years, gini siya nga nagpahuway sa showbiz. Di subong kalabanan, maginisang iya nga mga show, do ka, ano, do ka, ano ganinin, do ka, may mga guest bala, amo nang iya nga, mga talk show. Bantayan talang niya ako. Bantayan. Updan mo ko bantay. Kasi mama ka naman ikaw lang bantay. Bantay na sigiri lang ko. Kaya doon na nabian kung daan siya gambay. Tani mo updan ay naman sila liwat ni Boy Abunda. Oo, diba? Bantayan mo ha kay sige. Basta mo na siya bala. I'm back. So, Action Boy, actually doon nabian kung niya kay Chris yung mag-host. Tsaka doon ka ang kainta, yung lakis bala ako. Doon ka malingaw ka man. Namin ang pagkatakles, sa belang gisa, belang. Oo, diba? Gulpi lang ko keyboard kaya nga mo nang Ulo mo ito ginambay. Ito ka prangka pag ito sa iya. Nakaprangka, gani. First itong kita ko ito nag-viral nga video na ni Kim Chu. Yung kasi, yung ano? O tapos, ano? Kita mo ito, wala. Itagta ka. Mali daw, iya reaksyon sa kay Kim Chu. Nag-interview ko siya kay Kim. Tapos sa mali Kim, ang saya lang po kasi parang, alam mo yun, tapos sabi niya, nawawa siya. Yung parang ano po, tapos? Kaya wala ba naman? Emotional na si Kim Chu, wala haon na. Itagtakaran, pakitaon ta na. Sige. Ma-enjoy ta kay Kim Chu. Yes. Balita sa sports. Plano karon sang NCAA nga ilakip ang esport sa ila sini nga season 96 program. Kasunod ini nga may apat lamang ka mandatory sports ang paghampangon bangod sang coronavirus pandemic. Gin-anunsyo sang 96 host nga Colegio de San Juan de Letran nga himuon lamang ang kompetisyon sa basketball, volleyball, swimming kag track and field kung makabalik na sila sa 2021. Ginpahayag ni Father Vic Calvo ang OP sang Letran nga plano nila palawigon ang programa para sa online chess kag esport. Sa karon, ginapaminsaran pa nila nga ilakip temporaryo ang hampang Mobile Legends. Madumduman nga sa itong 2019 Southeast Asian Games, nangin madirago ng Pilipinas sa hampang nga esports. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton yung mga kaksyon. It's Wednesday. Kulbaan ko sang magsalay kasi nga effort give lang sa energy. Kasi madagdag lang. Ako niya off-shoulder. Kasi madagdag lang. Pero naka-intag. Tapos energy! Ako lang ito dapat. Pero dapat gumawa muna na ako. Kasi naman sobrang sa energy lang kang madagdag. Ay, nadagdag. Kalain. So, muna gani nga, bisan grabe ako ng energy. Energy! Ako muna kita dapat. Lagi dapat gagiyo ang abaga. Ang abaga, steady. Steady lang. Madagdag, ganin na karon makita. Ginadaamang mapa. Shining, shimmering, splendid. Correct. Okay na? Okay na. Good. Go. So, Action Boy, San Juan, Fiesta San Juan, no? San Juan de Bautista. Lugar nga naga-celebrate. Sa celebrate sa San Juan, di ba, kapistahan ni San Juan de Bautista. Happy Fiesta. Punta Taytay. Barangay Punta Taytay. Yes. Kag sa Barangay 16. Barangay 16 San Juan. Sa mo muna sa may Bago City. Meron makagina nabasa ko Mambulak Silay. Mambulak sa Silay. Yes. Usually ini sila nag-celebrate sa mo ng kapista. Ang ilan nga patron San Juan de Bautista. Okay. Sa una may harap na sa una nga basyahanay. Ara manggid. Sa una katilaw ko na sa una nga may eskwela ko na katilaw ko na. Basyahan kanila. Balikid ko Ay puli kagit. Tiway ka nangakig. Wala ti mga kika kay ti amo na. Bisa nakita na naka-uniform ka. Yun basyahan kay nila. Tekay ka sakay sa salakyan. Salakyan ng basyahan mo lang. Hindi mo gid ako gid ang gid basyahan. Correct. Ang mga importante. Sa Bago so na wala na yung klase pero subong do may klase. Pag galing kay may klase subong kay. Ay magid ya. Pero kuan na da kag sa Bantayan Park.
Kagi ba kami kayo sa una sa Kaiseres, Black Action Boy, titay may San Juan, hindi ya tubig nga anong ginapang basya nila. Yung mga damog na kisa. May dalakan-on, wala haw. Kung iban bala daw kahalit na blaya. Gani Nangitali daw sadya-sadya. Sadya lang. Malakis aga, tinapungulay na lang kayo, no? So, dapat, so may mga... Galing kay Subong, sa una, mag San Juan de Bautista, biray ni sa actually, panahon mo biray, no? Mag San Juan de Bautista, gani nga pistahan. Puno, ganyan punta taytay sa una Action Boy, no? Alert ng aton nga mga Coast Guard, alert ng aton mga CDRRMO. Di Subong galing ko, sirado ang mga beach resort. Hindi pwede. Kabudlay man mag-swimming nga naka-face mask. Kabudlay, Action Boy. Ang social distancing, hindi, so wala pwede, hindi pwede. So, hindi pwede. Ang kadis, ganun may executive order, ganyan ang kadis. Hindi pwede magtipon sa baybay, sa suba, sa anong linaw man, ang linaw ng... Linaw, blau? Ilog? Kung ano yung suba, mga dawala, current, balaway current. Wala gagiyo. Oo, di ba si ano linaw mo. Ha? Linaw mo. Okay. Sige na, drita na sa atong balita special. Bailan da na yung mga, basta wala sa, may celebration man. Pero pwede lang ako makaligo sa inyo lang ang mga balay. Kag may mga swimming pool, may mga balay, may mga subong portable nga mga pool. Diba? Nahuyop-huyop. Pahanginan lang. Hindi mo paghuyop pa, kaya ba si ubusan kahangin. Gamitin man sang bomba, Action Boy. Correct. Bomba. Bomba. Yeti. Kasi mo kay iba, kundi una sa mo yung bomba. Diba? Kaya pinasahi na siya with the hindi na tungod sa imo off-shoulder. Hindi man. Relax lang relax. Ay, hindi. Mapanag-unag yung tayo. Okay na siya. Dumalupad ka ko. Actually, ito sigo. Talaga kakurog-kurog na ako sa katugnaw. So mga Action Boy, ari ang mga all-natural Action Boy nga pampanami sa aton. Hindi lang koko, pati kamot, ha? Kaya dalaman sa aton niya, koko ang kamot. Wala ta koko, wala ta kamot. Diba? So, una Action Boy, para sa mabakod, bala ko nung kuko. Pwede ka gamit, for sure na balaan mo ahos. Wala ka na kabalo. Ay, may kabalo. Ako yung kabalo ko na. Sa high blood na ya? Ay, para man siya sa koko. Para magbakod imo koko. Ang ako, ginayin mo na sa una Action Boy, hindi ba ako dakon koko, mang ginagawa ko isa ka cloves ang ahos, kag ginatusok-tusok ko dakon koko. Ginamaw ko na. Kag magluwas dira, pwede managali ang coconut oil ko na Action Boy. Ay, kay koko na mo. Lubi wala Action Boy. Coconut oil. So, pwede Lana. I-combine mo siya kung Action Boy sa sa fresh nga garlic. Hindi nang pinirito na kadaan, ha? Kasi black ka basang fried na wala nga garlic. Hindi ang ng garlic na blang gina. Mayroon namang nabudbud bala. Hindi na gani pwede. Fresh gani. Fresh gadya. Si Migo Tajito magaluna gabligya na. Sang fresh na garlic. Sang garlic nga na fry. Galing sinako. Hindi, kwan. Ano? Fresh ya. Ano gidya? Ang mga cloves ginaya. Galing sinakong. Meaning may garlican. Garlican. May ahosan siya, Action Boy. Garlican. Ang punta dyan naging racket. Kalain. Ay, abi ko, hindi. Basigin kumpra yung malang gora. So, ang Action Boy, pwede mo siya kuno i-mix Action Boy. Kaya ihulong mo dira imo ko like for 5 minutes. Naman siya. Gapabuling siya, pabakod sa atin ko. Hindi man. Kaya basi maluto na nakarani mo ako ko. Basi fried kuko. Kati lang mo na fried kuko? Wala nano na. Kasi ikaw gula tila ka na Nan, sige ha. So, next. May house. Kita ka mo Bombay ka. Ihulong madayon. Fried kuko. Okay na, ginisa. So, next Action Boy, para mabakod pag hindi mo koko, kung wala ka dira sang fresh nga garlic, pwede ko no lotion. Nan every night Action Boy kung kung pang lotion ka, pangbutang mo siya gali mo na kay pabakod man siya gali. In fairness, kasi una, akong koko amon man nagakabali dayon. Subong nagbakod na siya. Kag ang koko Action Boy isa sa mga actually atong kamot isa sa mga dasig bala like sensitive pag ilbi nga mga sa habon, no? So may ura ka magaling ka panghugas ya. Ura ka pang labaw, way kablimay mo ya. So dri na lang istorya na. Nakibot ko abi ka nangambal ka wala ko panghugas kamot. Gabi naman na. Oy may tabala may health protocols Action Boy dapat mahugas kay kamot. Mas better pa kuno kani. Atagon mo Mas better pa. Namin mo wala ko panghugas pinggan. Wala ka panghugas pinggan.
Ang kape ko da, sige tapos ko kape sino gahugas ang baso ko. Wow, amo lang gid pa kasakit mo gid. So next action boy, para naman sa pampahumok sang kamot. So pwede mag DIY sang moisturizer action boy. Magkuha ka lang sang brown sugar, gata, Brown, hindi pwede yung black. pwede may ang black ano sugar, na available. Wala Mascubado guro. Mascubado. Brown sugar. Pero hindi man na gani black, di ba? So brown sugar action boy, gata kag ng kalamunding. Ano mo siya action boy, i-mix mo siya. Tapos amo na i-apply mo siya sa imong kamot. For like 10 minutes i-massage mo yung mga kamot. Masahe, Tapos amo na siya gapa moisturize, gahumok yung mga kamot. Pugasan mo gida yon. Syempre. Otherwise basi Subayon ka nan. And then kung gusto mo naman action boy nga magputi imo kamot. Fresh milk naman or powdered milk. Diba si puti mo kamot, imubot kon itom. Tingin mo na problema. Dalon mo na lang pati imubot kon, ha? Kasi blangon sa kamot lang, puti ang kamot mo. Mama siya, ay ganun ka naging gloves. Imubot kon itom. Brown lang, wala sa itom di sa aton sa Pilipinas. Brown na yan, kayo manggi lang ang kulay natin. Di ba? So, man action boy, kung gusto mo nga medyo tawag na, may other term, pugis. Medyo magpugis. Pugis na? Ano? Basta dawa mo ng turn na mag-video mag-ano-ano man ang imo kamot. Nga tama, naka-dry, bala kagado ga itom na. So, umano siya action boy, fresh milk or powdered milk. Tapos, lemon or calamansi man. Then, baking soda. Ang baking soda, sa bikiri ka na makuha hindi man, gito bikiri magkuha. Sa dinabi? Sa mga, pwede man sa supermarket. May ara na. Ara na siya. Actually, dragi na ginabakal. Tanong man. So, amo na siya action boy. Pwede ginato magamit para medyo magputi man ang ato niya kamot. Imo kamot lang taon tabi kung do puti man. Kinaglaw mo na mag-baking soda. Itampa ko na kasi. Lagi na mag-baking soda. Sabi, itampa ko na bisi mo, me. Ay, hindi man. Paguro maputi ni siya, no? Magpulang guya ko, puti mo kamot. Kaya lapsion. Lapsion. Okay. Sige na, at least, action boy, kabalo na ta kung paano ang maalagaan ng aton yung mga kamot. Kaya importante, ginabla action boy, di ba? Kaluoy na bala sa mga kamot nga doon na damage na gid, no? Ang mga kwanablay ng mga panit-panit bala? Oo. Ng mga kamot. Tapos may gara, paggigiha na gid na yan. Oo. No? Na may ano ganitong naligad tong sila ano ganitong gabitak-bitak gani? Gutang? Hindi ang gutang. Ikaw lang guro may kamot nga may gutang. Grabe naman. Pero may araw na bala action boy, may kakita ko na. Kamot mo may gutang na ihaw. Doon sa tiil mo lang na yung gutang. Tama na sila ka-work. Lain ba kung ang kamot mo may lanag? Araw-araw. Damak-damak. Iyo na siya action boy. Sige. Scary. Okay. Scary. I think lake ko na itong ginano mo nga nga linaw. Lake ko no. Lake. Correct. Lake. Thank you, Annabelle. Charot lang si Annabella. Annabella Abok. Ay, nagpapasaka. Correct ka mo ng linaw. Dagdag. Nagpapasaka ko ng sugar. Ay, kasaka? Miti. Dagdag. Sige na, action boy. Sige. Thank you, Gida. JB Decilium. So beautiful ka no. Happy Fiesta. Okay na, Dors. Sige na. Good morning sa itong mga ka-action. Sino greet mo? Happy birthday. Gali sa kay... Sino may birthday subong man? June 24. Si Juan is San Juan. Ay, action boy. Nagsunggol. Blas si Action Felix. What siya nag-greet kagapon. Gani man ay. Birthday niya kagapon. Kaya ako tingala ko lang ako ginsapa. Ako nga dano ako gag-greet sa mga over 80 na bala. Amo na. Amo to may guro na limtan ta. Kay Action Felix, tungod man hindi namon gusto i-share. Nga 80 ka na. Kala, alam ba sibula award to the Action Felix. Kapon birthday gali na Action Felix Campaniel. Hambal gani ni Mother Wilma kagapon. Hambaya, may bata pa lang ko blata. Action Felix. Hambaya, 60 pala siya to. 60 plus pala siya to. Action Felix, ang tuwad mo nga age. Hambal. So kagapon birthday niya. May pakain di siya kaso nagpuli ka na dayon. In-invite to actually to sa ila galing kay Tim. Sa ila balay. Hindi may kugapon sa kuan ni sakyan. Ay, kaluoy. Mariyo taway sa lakyan subong kasad. It's okay. Makisakay lang ta action Eden eh. Oo, gani man no. Of course, kay gusto bala sa iya sa lakyan.
Aksyon Eden. Tuwag kita da. Careful with your driving. Kalain. Kaya nga, pagtapos pandemic, kaya nga, wala tapos sa mga community quarantine, mga lockdown, yun, may mga bago ka mo yaw. May bago ka mga cellphone. May bago ka mga salakyan. Sa mga ayuda na nga tipo na. Naman yan, paninilaya ang COVID. Karot. Kagawad kay kagawad. Good morning, anay kay Julius Caballero, kagawad Ulay Abalohon. Anong managbayad pag ito? Sa buso. Ano? Managbayad. Kiber! Mary Grace Arroyo, si Gingging Arroyo, good morning. Ma'am Belinet Celes Imboltorio, good morning, ma'am. Sakay Marjorie Villaflor Tipsay, Teresa Linaha Cayaw, Sara Escuban, may aga, Rona Pilyada Luis, dira sa US. Good morning. Kay Totong Irona, wala pa ka pulis, Totong. Sige, good morning. Sige, ikaw da. Tipay, si Tipay Tari, good morning. Ay, hambal ni Miss N. COVID lang ako noon, hindi na makapugo sa mga new phone, kag new car. Sili ko, gid. So, classmate ko, Alegria Magtang Portal, good morning, man. Sige. Sa aton yung mga ka-action boy, dira sa may Alagad Radio. 100.5. Dara sa may hinubaan. Kaya ikaw po na sila sa aton kadaga mo, no? Yes. Kay Alagad Kevin Henry, nag-comment din siya sa aton. Good morning, Connection Radio. Kay Milagros Alit, kagawad ni, no? Kagawad, may aga. Jesseline Tiangson, Ray Sean, kay Jean Oisicer, Erwin Gonzalez, kay Gracia Horvidalia. Dala na lang na sa kay Erwin Gonzalez, maglawag ka. Dala na si Dudoy. Dudoy Taiko. Gidoy, morning si Kwan, si Franco. Franco. Oo, Coco Franco. Kinala mo na. Memorize ko na lang yun. Memorize mo na. Mga solid to ni sila. Doon makabatong yung sa face mask. Ang isa pa yung nakasolid ng fan, si Dennis. Dennis Ari di siya actually, Ari di siya, taga San Enrique. Dennis Tiblo Roma. Ano na? Abo, grabe ang heart. Sino ni? Do gaulan gidang heart sa iya nga. Kay Precious Gem, kay Gracia Horvidalia, kay Pao Tugalon. Memorize mo na. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, Action Boy, good morning. Taga-Istong. Kay memorize ba? Kay Bocato Gaudia, mayong aga. Kay Marialyn Ngit-Ngit, Silibet Yap, Ligaya. Kay Nanay Ligaya Abeto, Binalbagan, may aga. Kay Jimmy Amelia, sa kuntita Hanap, Gacho, Peruelo, Galantaw siya, good morning. Kay Arlene Rodero, kay Mama Loida ko na, sumoy sa school. Memorize ba? Isabela, mga Rodero, mga taga Isabela na mo. Kay Marialyn Ngit-Ngit, Action Boy. Kay Ruchel Evangelista, sa may ko nagapamatid sila sa may kilid sa may Lizares Araneta, kilid sang LDS Church, Action Boy. LDS Church? LDS. Aris yan, Action Boy, si Dennis Richard Roma. May mga San Enrique na siya. Energy ko, no? Kay may Levi... naka-friend siyang sa diri lang sila conversation bala sa aton nga kuan. Si pagid, nalipat ko sa iyang friend. Si Levi Bernabe, Action Boy, kay Helen Huesna, Jared Gabales, Richard ni Pomoseno, kay Melchor Rumbines, Suzette Nansan, Limba ni Bandoko, Evelyn ni Pomoseno, kay Rayjan Villalon. Siya ni, si Rayjan Villalon. Sila na, siya ni. Energy ko no. Okay sa barangay Puri si Mama na Action Boy. Why gani ginatudog kay basi madagdag ang option doon. True. Walang gamay. Ano gani. Gakurog-kurog na ko actually. Kay Cecil Diliomes, Joy Ogdamen, Melro Artus, Rogie Mugziti, Richel Agua Renze. Kay Richard Esmeralda, JB Desilio, Maria, hindi ito na mabasa, sabing kalawig-lawig. Eric de la Cruz. Sinemia Iyawan, Jojo Amularia, Alegre Portal, Myla Diquito, Feli Barneso, Mary Ann Batiguas, kay Solpin, Giselle Franco, Eric de la Cruz, Rodney Harder. Ronel Labaro, good morning. Kay Papa Jack, Action Boy, good morning. Papa Jack, good morning. Sa kay kuan pagid sa kay Hado ni kuan bla sa ni Ado ni Attorney Doug Pandan si Dennis.
Pero sa ano nga ito? Stick to one ko, no. Stick to one. Sana all stick to one. Baka ko sigarilyo, pila sa ilang stick. Amo nang stick to one. Bongga. Sige So, sa nagasaulog sang kadlaw sang adlaw ni San Juan de Bautista, happy fiesta sa inyo. Keep safe lang. Kag observe social distancing, wearing of face mask, kag curfew. Muna? Basta happy fiesta, ano? Bisan nga may... Wala ka ta fiestahan sa Punta Taytay? Damo tani tiway maguro. Si Tila ka Kaplia na to? Palma. Kaplia Palma, welcome ka na yan. Welcome sana all. Sige, standby na kita sa Action Hotline. With Aksyon, Art Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, ay dali lang, lipatan ko si Mike Libuon. Gali, good morning. Mike, good morning. Kaya malipatan si Migo ko, Mike ba, pare? Sili ko sunggod kita si pare. Ang inyo din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.